Kag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Balayran sa bill sa Seneco kag Duseco ginapaabot nga magadugo sa ang piso per kilowatt-hour sini nga bulan sang Enero. Dugang pagigapagdugo sa bilis ang kuryente ginapaabot sa bulan sang Pebrero. Ini gin-announce ang Central Negros Electric Cooperative kag Negros Occidental Electric Cooperative. Masubra piso per kilowatt-hour sa Seneco kag malapit sa piso per kilowatt-hour naman sa Duseco. Nagakahulugan ni gikan sa masobra sa 16 pesos per kilowatt-hour nga rate sa Seneco, manaog ini sa 15 pesos. Suro sa acting general manager sa Seneco nga si Vic Alfaro, ini ang resulta sa pagdubo man sang rate sang kuryente sa wholesale electricity spot market o WISM kag sa pagdubo man sang bilis sang gatong. Ginabi-abi man sa Seneco ang balita sa posibilidad nga pagdubo sang generation charge sa barason nga bulan sang Pump Consumption Power Corporation o PCPC. Sa Setyembre kag Disyembre, nagpanubo sang bilis ang power supply ang PCPC, gani ini ang magaresulta man sa pagdubo sang balayran sa mga konsumidor. Damlag pa, ginsiling ni Mayor Albi Benitez nga sa iyang pag-usisa sa wala nagapalareho nga rates ang PCPC sa Seneco, ginpabalo siya sa pamunuan sang kumpanya. Kami natalaan ang pagdubo sang 4 pesos per kilowatt-hour sa bulan sang Pebrero. Ano Seco, ang magapanubo man sang power rate bangod sang mas manubo nga rate nga ginhatag sa ila sang PCPC. Ang pagkusog sa piso kontra sa dolyares ang isa man sa rason sa pagdubo sa bilis ng power supply suro sa Nuseco.